madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga daw Sabado pitsa 11 na bulan sa Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Mando sang punuan sang Philippine National Police, wala bakuna, wala duty. Wala pa makadesisyon si Presidente Rodrigo Duterte kung sinong suportahon nga kandidato sa pagka-presidente sa tuig 2022. Siyudad sa Bacolod daw makaangko na gid sang hospital daw amo ini ang handom sang Bacolod nun. Ma-realize ini posible sa masunod nga tuig. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Alas 6:38 ang katapo sang kapulisan nagmando na sa iya sini mga kapulisan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Naglunsar sila no job, no duty policy. Katulad sang pila ka mga pribadong sektor, ang PNP sa karon nagapugong sa tanan nga membro nila nga wala pa makabakuna, nga hindi ini sila makapatigayon sang ila sini obligasyon sagwa sang opisina. Ang buot silingon, kung identify ikaw nga wala ikaw mabakunahan, hindi ikaw pwede nga magwa. Kinanglan, dira ka lang sa sulod sang opisina. Hindi ka makagwa sa field sa obra sang inyo sini obligasyon. Ibilin ka dira sa sulod sang opisina. Amo ni o galing ang aton mga kapulisan, tingala gani ko, pulis ka, gabit-bit ka armas, ahaw nga dagom, nadlok, magluwas. Kung ang katapo sa kapulisan, may angot ini sa pila ka mga reliyosong sektor o konsikta nga wala sila yan nagapati sa bakuna. Pero, kung pwede man lang nga babakunahan, pabakuna na kamo. Amo ina ang order karon sang mataas nga punuan sang Philippine National Police nga kung wala ikaw mabakunahan, hindi ka pwede ka duty sagwa. Dira ka lang sa sulod sang opisina. Ba, di kung dira ka lang maputi kas na, kung itom ka. Mabago-bagoon ka. Dira ka sa opisina, hindi ka makagwa, wala ka duty, hindi ka patagaan duty, sagwa. Amo ina ang order. Pagkatapos nga hindi ikaw magpabakuna, pero pagkatapos nga mapabakunahan ikaw, ibalik ka, na detail ka kung sa diin man nga lugar sagwa sang opisina sang Philippine National Police. Budlay man, da ka lang sulod. Pero hindi pwede palinon. Kay man, kabudlay man, nga kon ang gobyerno, kung wala mabakunahan, hindi mo ya pagpaubrahon, kakason mo sa trabaho, mga tubang kas na kaso. Ang pagbakuna, hindi man ini dinamandate gid, kundi
depende sa imo kung magpabakuna ka o kung hindi. Galing, gina-require gid nga magpabakuna para hindi ka kalaton sa imo pamilya, kag sa palibot mo, kag sa mga kaingod mo. Labi na gid kung ang trabaho mo involved ni nga pakigsimpo ikaw sa publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglapkas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi kinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape. That time, las 6:48. Wala pa sang desisyon, wala pa kuno sa napilian si Presidente Rodrigo Duterte kung sinong suportahon sa national election tuig 2022. Sino nagsiling sini? Ang nag-withdraw nga si Senador Bongo. Ara man sa gyapon skilid ni Presidente Rodrigo Duterte siling ni Go nyan dituod na nga ang suportaron na pilian sang presidente si Mayor Isko Moreno nya hindi ina tuod. Kotso-kotso ina. Wala pa sang amo sina nga balita. Nya pati ako gani nagahulat ko kung sino ang suportahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Abot silingon si Bongo, nagahulat kung sino ang pilion sang presidente, tabid siya. Sabi, mapati ka nga dito sa kaisko, ang bata yato kay Bongbong, nga vice-presidente, ti bisan wala sila gabugduhanay, bisan galain ay buot, alang-alang man niya nga dito sa magpasilong kay Moreno, o kung sino ba na nga aspirant sa pagka-presidente, kaya totong bata ya. So, amo ina ang dako nga question subong. Mabalaan ta na, nga porte na gid ang disgustuhan ay kung si Presidente Rodrigo Duterte hindi magpasilong sa kampo ni Bongbong kag ni Sara Duterte nga anak ya. Kung dito siya magpili sa lain nga kandidato sa pagka-presidente, makasiling kita nga daw lala ang disgustuhan ay sang mag-amay. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar. Tayo Philippine Standard Time, las 6:54. Ang luti arana. Daw sigurado na nga magtindog ang hospital sa Bacolod sa pagpatigayon ni Congressman Greg Gasataya. Ginaktuhan man sa konseyo sa syudad sa Bacolod. Balo ka nga na namian akos ni, kaya nadumduman ko nagligad nga mga administrasyon kung ano ang proyekto sang congressman, kag hindi sila pariyo sang mayor partido, away dayon, hindi madayon kay punggan sang mayor ang proyekto sang congressman. Dumduman ko gina, mga overpass ang una nga dapat ara na budget na tigit punggan kay hindi iya proyekto, kay hindi sila pariyo partido. Ambot silingon, ang benepisyo para sa tao, hindi madayon bangod sa puwerte kainit, kag ginisaay sa politika. Iniya, nanamian ako sini, tuod nga nagsipak na si Congressman Greg Gasataya sa Grupo Progreso, pero ang manami dire, kay ang proyekto nga para sa tao, ginaupdan ang konsiho, nagupod,
pati si Mayor Bill Leonardia mapirma ini sa kasugtanan. Kapatindugan sa hospital ang syudad sa Bacolod. Ambot silingon, engkwentro politika lang. Pero ang kayuhan sa syudad sa Bacolod, opdanta. Bunggo lang kita sa politika, pero ang para sa tao, opdanta. Amo ning namian ako pamati sining isyo, nga daw gaupod ang sangguniang panglunsod sa mga proyekto sang nasyonal, wala kabilinggan nga may ara sinipak-sipak sa partido o disgustuhan ay sa partido. Ilan na ya personal ang natabo ang manabi dire kay gaupod gyapon kun proyekto ang paghahambalan. Ang buot silingon manami ini siya kay bisan may ara kamo nga pagsinipak-sipak daw hindi pag-intindihan ay nagbulagay partido pero pag abot sa proyekto gaisa amo iniya ang manami kay iniya wala labot ang tawo sa gamo sa politika. Ang tawo yan nagahulat sang proyekto. Kag kung magtupa ang hospital, wala kabilinggan kung sino ba ng ingalan mo, kay mato ingalan ini sa nagdunar bala, Teopilo Hinsuli Memorial Center, wala kabilinggan, bisan sino ngalan, butang mo da, wala diferensya. Ang importante da, nga madayon, kag wala ginapunggan sang lokal, ang proyekto sang nasyonal. Pag abot sang tsimpo nga, iyan naman sa lokal, may paggalantaw ako, nga opdan man sang nasyonal. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik ako pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wars. Kag-aksyon Dorel Kabato, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. For Christmas is tradition. Sa Bacolod, Aksyon Radio!
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.